Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 13 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Kadasig sa inadlaw no, 103 na lang kaadlaw ang nabilin. Pasko na. 110 días na lang saylo na kita sa tuig 2023. Anano ayhan ang palabuto naton sa masunod nga tuig. Ananong mga balita kag isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Barangay Pod Security Act ginfile sa Senado. Voluntaryo nga pagsuksok sang face mask sa mga pampubliko nga lugar gin pasugtana ni Presidente Bongbong Marcos. Subong man ang kumiliko niya tunanta bini ang mando sa Korte Suprema angot sa nuisance candidate. Ay si Mayor Albi Benitez nagpauntat sa pagtampok sa duta sigad baybay sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Daw inarangka ini sa isa ka mga konsehal sa iya sininegosyo ang Barangay Banago. Pila ini sang aton mga balita kag isyu nga ginadulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtap. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. In standard time, las 6:37. Ini balang ginatawag naton nga Barangay Pod Security Act. Mo daw wala data no nga klase hagna bala nga ginfile sang isa ka senador. Pero para sa akon masyado sini ka-importante kag timing ini sa sinigid nga mga tinion. Amo ning ginfile ni Senador Joseph Victor Ejercito. Ano ang iya tuyo? Ang tuyo niya nga ang tanan nga mga kasyudaran, tanan nga mga kabanwahanan, tanan nga mga barangay dapat magbutang sa ginatawag garden para sa mga utanon, sa mga public parks, sa mga idol nga mga duta, kagang iban nga mga pribado nga kung pwede malang mapahulam tamnan sang mga utanon. Nga agin tandog ko ini para sa kon maayo ini nga agna siling mo daw kaordinaryo lang. Pero kon himuon ini ining Senate Bill 395 o kon ang ginaproponer nga Barangay Pod Security Act nga nagamando sa tanan nga local government unit nga magtanom sang utanon sa mga ugsaran, sa mga bakante nga duta, manami ini nga proyekto. Kabalo ka mo, ang pungsod Pilipinas, isa ini kang ginatawag agricultural nga pungsod. Kaluyan kita, gitagaan kita sang Diyos, sang isa ka fertile nga duta. Sa iban nga pungsod, ginawal na nga tanom to, bisan ba si tira, ginatamnan, ang aton di pilak taliso, tubo. Mangiti lang pispis tubo. Amo na nga nabasahan ko ini, kadaw siling ko maayo ini, nga klase sa ngagna. Pagkaon, gini mo, kag diri matakos ang kapisan sang tagsa katao, masami sa akong programa, gambal gi ko, nga wala gutom sa tao mapisan. Tiyan mo na niyo, og saran mo, tamnida, bisan ano-ano lang, may ara kada alugbati, may ara kada daon kamuti, may ara kada balunggay. Sa ugsaran mo bla, kapag abot sa tiyon na wala gay kakuton sa bulsa mo, may ulot doon kada nga ugbos ang dahon kamuti,
isampaw mo sa tinigang, sudan na, isawsaw mo siya sa sinamakan, butangan Diyos na, garagong mo na, namit na siya. So ang silingon, siling mo daw, wala lang, daw kagamay nga klase hagna, pero para sa ako niya, importante ini kayo. Kay kadamo lang tawad yung lang pungsod Pilipinas, ang idol nga duta kadamo-damo. Kung hindi lang dalo kabi ang iban nga nagapanagiya sa duta, kung wala pa niya ginagamit, ipahulami at temporatyo, kagitamnan sa utanon, may production kita, wala gutom. Di makita mo man kung ano katamaran sa tao, nga tagaan ka na, sang duta, para tamnan mo, nga hindi kay mo yung magtanom, kay nahadlo kaya mainitan, hadlo ka gamiton ang pursa mo, titamad na niya. Tiyang guwas na gutom. Hindi kayo mag-ubra mo. Ang ibang kay tamaran, amo nang kadamo, gabligya siya mo kay tamaran, nyari haposo. Ibaligya mo, instant kwarta. Yang iya ginabaligya, halit sa pareho ya. Kagalit sa kaugalingon niya eh. Kung madakpan siya, kundi ino-uno to sa bilangguan. Amo ning siling ko, amo-amo lang ni nga hagna, ang ginpail ni Senador Joseph Victor Ejercito, pero para sa akon masyado ka-importante kung i-implementar ini sa bugos nga Pilipinas, kampyon sa bisan sa ugsayan mo, tanan may mga utanon, bisan sa imo nga kung wala ni gid lugar, bisan sa masitira, tanom ka bisan kamatis lang, kag iban nga mga utanon, ambot silingon kung himuon ini sa bugos nga Pilipinas, sigurado wala gutom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di eh atos na bakulod sa akong birthday gani maabot eh ako lang sa balay Pero kamusta man? amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube di way ka man gamitan di laktaman lang nanay Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. brown na daso sigaw na pasensya ma'am Paano ka nakapadala sulat? nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala sa kay ay Nang walang ka cellphone. wala mo sa ina Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon na kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya.
Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong ka man rapulo tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 47. Naglibog ang ulos ng kumilik sa desisyon sang Korte Suprema nga hindi mo pag-ideklarar nuisance candidate bangod ka hindi popular ang isa ka tawo. Akon ti upod man ko, pero ining mando bala sa Korte Suprema para sa akon dapat sa mga lokal lang ini mo. Hindi ba lang lokal, ehemplo, congressman sa isa ka distrito, alkalde, mayor, pero para sa akon hindi niya mo. Bagay nga dalon ang pagka-presidente. Tiabi sa pagka-presidente, dalagan ka, di ka nakilala, di ka popular. Na balaan sa kumilik, nga wala ka man niya sang gastuhon sa paglibot sa bilog nga Pilipinas abi sa kampanya. Di maano ka? Okay lang? Dohi mo ging kutaw-kutaw mo imong kumilik. Butang ko, taga-diin ka, taga-Mindanao ka, dito ka naglibot-libot sa barangay mo, kaya wala kaya kwarta, pero gusto ko lang iya magpagwa ngalan mo, madlagan ka presidente, okay lang? Doon hindi man mo. Para sa akong opinyon. Pero sa mga lokal pwede ni. Nga, bisan wala ka man sa isa ka demokrasya, pwede ka padalagan. Basta kabalo ka lang magsulat ngalan mo, ka magbasa. Sa mga lokal nga kandidato, pwede. Pero para sa akon sa mga nasyonal katulad sa presidente, daw malabo siguro. Galing iyan na ya, respetuhon naton ang desisyon sa Korte Suprema. Galing amula na, kung pamatian ta, siling sang kumilik, siling niya okay lang. Sundon tang mando sa Korte Suprema. Pero magaresulta ini sang puwerte pagkalaba-laba nga baluta. Kaya bisan sino lang, pwede ka file sa iya certificate of candidacy. Nga hindi na siya pag kakason sa listahan kay mando sa Korte Suprema nga hindi ini popularidad nga eleksyon. Tiyan mo na problema sa kumilik. Hala, tanan pag gusto lang file sa ila certificate of candidacy, tag 20 kadangaw ang kalabaon sang baluta. Tiyan mo ini, nga karon ang kumilik sila niya, sa kongreso niya, tadlungon tani, buhat kamo sang kung ano nga mga paduge da, nga mabalanta kung ano gid ang tao nga ideklarar siya nuisance candidate. Di para sa kon, pwede siya madeklarar kon ang padalaganan niya nasyonal
nga wala gid daw medyo pasabad-sabad sa baluta, hindi mo siya pwede ka kampanya bisan sa piyak tabok suba lang kay wala sa kwarta ti di sigihon tagid ibutang tagid ngalan niya nga papilian amo nang akon. Pero sa mga lugar nga daw katulad sa isa ka distrito, isa ka banwa, isa ka syudad, pagusto padalagana kay luyag yan magpadalagan, demokrasya man kabay, pagusto padalagana da siya. Ang resulta na galing isipon lang sa baluta Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagaman evacuation amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason. So, Philippine Standard Time, lasay 54, gin pirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos ang mando ehekutibo. Executive Order number 3. Ano ini siya? Nagatugot na sang voluntaryo nga paggamit sang face mask sa outdoor. Ini ang ginpalayag kahapon sang iya sini Press Secretary. Siling ni Angeles niya sa pihak nga voluntaryo gina-encourage sa mga may mga balatian, may mga edad kag hindi kompletong bakuna kasuksok gihapon sang face mask kay kadelikado. Bangod sini nagbatya gadi kabalaka mo nagreact ang pila ka mga sektor sang ikaayong lawas sa mando sang presidente. Nya makakululba man kabudlay tuod mo. Pero kung ako katulad sa pangabay sa mga salakyan na dapat face mask gidanay. Sa mga mall, kung sa pwede sir, pwede. No? Pero sa mga sirado nga lugar, mga aircon nga lugar, katulad sang mga mall, dapat face mask kita. Ako nagapalayagid nga mabulubudlay, oo. Sinoblang mahapos sok-sok sa face mask, tabunan yung ilo mo kag baba mo, nga daw hindi ka mayo kag ginawa, gaantos ka, gapinitensya ka. Pero maahay no lang ini, nga magpulupinitensya ka, nga hindi ka pagsudlan kagaw, sa iguon ka sang COVID. Kabudlay mo. Ang akong kisa gani, galagaw ko, may face mask ko, ang ilong ko. Kaya kabudlay, ginawa. Sa mga naga-exercise kung kagahon, ga-walking-walking, hindi makinlan tabunan mong ilong mo. Nag-ersisyo ka magani nga para makagulo ginawa ka, tapos tabunan mong ilong mo. Pero, sa nasiling ko na, maayo man ini. Hindi lang kita magkumpiyansa. Dapat, may mga lugar lang nga masuksok kita face mask, katulad sang mga salakyan, katulad sang mga mall, kag iban pa nga mga lugar nga sirado, nga dapat may face mask ged. Sa guaguro sa open, okay lang, nga may opsyon pag gusto ka kung magsuksok ka face mask o kung hindi. Amula na kung anong matabo at your own rest lang. Kaya ginimo mo na kung ano ang matabo, wala ka sang basulon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Philippine Standard Time, las 7:02. Standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Upod kita kay Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato, Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!